Good news anay ta, ginhiwat ang oath-taking sang 160 ka mga bag-o nga social worker sa subong nga adlaw. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Giniwat ang oath-taking kag induction sang 160 tanan ka mga bag-o nga social worker sa reyon sa East. Para kay Jeremy Fia Lumawag, presidente sang Junior Social Work Association of the Philippines Negros Occidental Chapter, ang manginisa ka social worker nagahatagid sang serbisyo hindi lang sa kada individual, kundi sa mga komunidad nga iya man sinina sakpan. To empower others, to help them, and not only people but also the community as well. Sunod naman kay Hensel Kimba, ini ang iya nga pamaagi agud makabulig sa tawo, ilabi na sa mga pigado nga lubos gid nagakinahanglan sang bulig. Be patient lang gid and love your work kay ang being a social worker hindi siya basta-basta. Ini nga programa ang ginpatigayon sang Philippine Association of Social Workers Iloilo Chapter kabulig ang Professional Regulation Commission. Sila ang kabahin sa mga registered social worker nga nakapasar sa pasinawan sang nagligid nga bulan sang Hulyo. Kami nag-initiate sa oath-taking sa mga social workers, of course, in collaboration with the Philippine Regulation Commission. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.